ang pagtuon subong, ang semanal nga programa sa pag-usisa, pagtalakay, pagsalaysay, pagtungkad, pagpatpat, ukon pag-ukay, pagtuon sa aton leksyon sa aton eskwela sa Batika. Kag ini ginadala sa inyo sa aton gid kaugalingon nga pinulungan, inilonggo ukon hiligaynon. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag ang akon upod subong, pasalamat kita mga kauturan, amo sa gihapon ang aton chairman sang aton media ministry diri sa CPAC Church. Wala sang liwan kundi si Pastor J.C. Aragon Jr. Pastor, mayong aga sa liwan. Mayong aga, Pastor. Kag sa tanan man nga mga kaabyanan, mga kauturan nga nagatan-aw, kag nagasunod sa pagpamati sining programa, mayong aga gid sa inyo tanan. Pastor, aton man pasalamatan ang aton mga mga kabyanan kag mga kauturan, hindi lamang diri sa Negros, hindi lamang sa Western Visayas, kundi bisan dito man sa Southern Mindanao, sa Dajanga, sa Coronadal, sa South Cotabato, sa North Cotabato, Maguindanao, kag Sarangani Province. Kag sa aton mga Ilonggo nga mga utod sa bilog nga kalibutan. So, hindi ginaton ma-mentionar, Pastor, ang tagsa nila ka mga lugar, but at least nagapasalamat sila nga sila na benefisyuhan kag ma-recall nila ang inilonggo ng mga pinulungan. And that's one thing unique sa aton nga programa, Pastor. May mga kaiglesiyahanan kita, Pastor, nga nagagamit sila nga programa sa ilang eskwela sa Batika. Yeah. Ako nakabati dira sa aton iglesia sa Cuartero, sa Capiz, dira sa Aklan, kag sa iban pa nga mga bahin nga sa diin nagagamit sila nga programa. Salamat sa inyong pagsuporta kag sa inyong padayon nga pagpangamuyo. Kag diri man, Pastor, sa Negros Occidental, damo sa mga iglesia nga wala na sila gagamit sa ilang mga maestro. Gina-project na nila ang aton nga programa. Kag amo na siya ang ilang Sabbath School discussion. Dalayawan ang Ginoo, Yes. Pastor. Salamat man sa aton mga kauturan nga nagasuporta kag sa mga aton mga technical people, Engineer Frederick Linatan, Sir Elberey Tapaya, Sir Ayan Banjula, sa likod sang kamera upod sang aton mga student assistants nga ini mga kauturan nahimo nga instrumento sang Ginoo nga ini ang aton pastor nga programa sa kada semana ara gid. Kag aton ipangamuyo nga magapadayon gini tubtob gid sa pagbalik sa Ginoo. We might pass away, ang mabulos ara lang gihapon nga ini nga programa magapadayon siya kay dako gid ang benepisyo nga nahatag sa aton mga kauturan. Aton anay, Pastor, basahon ang aton sa nga teksto sa hindi pa si Pastor Aragon makapangamuyo mga kauturan. Makita naton sa Daniel 2 versikulo 48 ang Biblia, ang Ilonggo ang Biblia nagasiling. Ang hari nagsiling kay Daniel, sa pagkamatuod ang inyo Diyos, amo ang Diyos sang mga Diyos, kag Ginoo sang mga hari, kag ang manog pahayag sang mga tinago, sa tanaw nga nakasarang ka magpahayag sini nga tinago. Kabay pa ang Diyos magapakamayo sa sadsaran naton nga teksto. Aton niduko aton mga loopod kay Pastor Aragon, mga kauturan. Sa liwat Ginoo, yari kami nagaampo kag nagapangayo sang kaalam nagikan sa imo kag Ginoo nakabay ning leksyon nga amon pagatunan, magahatag duog sa amon tagipusoon sa pagbaylo kag sa pagpatalupangod sa amon pagkakinahanglan sa imo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Leksyon numero 2 sa sining second quarter, ikaduha nga trimestre sang tuig 2018. Halin sa Abril 7 tubtob Abril 14, mga kauturan. Nagatigulo siya si Daniel kagang tion sang katapusan, Daniel and the end time. Mga kauturan, Pastor, ang aton nga leksyon nagahambal sa introduction nga ang Ginoo nagpili sang nasyon sang Israel nga mangin depository sa iyang kamatuoran. Pero may mga kapaltahan. But nevertheless, ang Ginoo wala nagkuha sina nga responsibilidad.
Hindi manggid sa nasyon nga Israel, pero sa individual nga mga Israelinhon. Kag kita, pastor, sa aton natunan sa ligad ng mga tinuig, sa ligad ng mga binulan, nga kita amo ang spiritual Israel. So, kita may responsibilidad sa pagtago sang kamaturan, kag sa pagpahayag, pagpalinton, sini. So, sini nga si Mana, pastor, ang atong tunan, ang experience ni Daniel, upod sa iya, 3 ka mga abyan, kag kung paano naton ma-relate ini, mapaangot naton sa aton katapusan nga sitwasyon subong. Yep. Diri naton makitan, pastor, ang gahom sa pagpanaksi. Nga hindi lang sa corporate, no? Yep. Kabilugan nga pagpanaksi, kundi maskin pa sa individual. Nga mga tinawo ang Ginoo nagagamit sa madinaogon kag mapuslanon nga pamaagi sa paghimo sa iyang buluhaton. Yep. Kadto kita, pastor, sa aton Sunday, sa Domingo ang leksyon naton. Yes. Ang ako nakita diri, pastor, si Daniel, ang iyang mga abyan, nga 3 ka abyan. Kundi, ang kanami pa di, pastor, kay ara sila sa lugar nga di don't have much freedom. Religious freedom. Kaya ti ara sila sa lugar nga pagano. So, exercising the religious freedom is not that easy. Limitado. Whereas gani sa aton, pastor, subong niya, salamat kita. Nga diri sa Pilipinas, we have the freedom. Sa iban nga lugar, bisan dito, pastor, sa Oman, dito kami naghalin, sa luwas lang sa Saudi Arabia, sa Kuwait, even though nga mga nasyon nga Muslim, but yet, ang exercise ng freedom, ng Christianity, is still there. Ginagaranti gyapon sila nga mga lugar. Ti, labi na gid sa mga free world sa Europa, sa Amerika, sa Australia. Yes, we have all the freedom. Pero, pastor, ikumparar mo sa during the time of Daniel, captive sila. Mga ulipon sila. Yet, they exercise in a limited way. Gina-exercise nila ang ilang freedom to worship Jehovah. Yes, pastor. Natalupang doon akong, pastor, no, ang isa kadako nga attempt sang hari sa pagbaylo sini nga mga pamatanon. Mga lamharon pa to sila mga 17 sa mga teenagers. Sang dito na sila sa Babylonia, ginpang isla ng ilang mga ngalan, pastor. Siguro ang isa ka tinutuyo para malimtan nila kay ang mga ngalan nila may mga meaning kaangot sa Ginoo. Kaangay sa kay Daniel. Ang Dios among akon hukom. Ginislan ini sa ngalan nga Belteshazzar. Isa ka ngalan sang idolo sa Babylonia. Ang iya naman ni Hananaya ginislan sa kay Abednego. Ang iya naman ngalan ni Misael ginislan sa kay Meshach. Ang iya ngalan naman ni Azariah ginislan sa kay Shadrach. Ginislan ng ilang ngalan, kinislan ng ilang bayo. Maskin pang ilang pagkaon gintingwa sa pag-islan. Apang wala gid, pastor, mabaylo ang ilang loyalty sa Ginoo. Yes, sa Ginoo. Kag mga kauturan, you see, they were taken captives at very young age. Hindi pa ganito sila ready. Oo. Para bala, pastor, ipadala mo na ang bata mo nga gamay pa, idalo mo to sa iban nga lugar nga wala pa gani malutas. So, there is the idea nga ini nga mga kabataan, si Daniel kang iya, 3 ka mga abyan, wala pa malutas. But nevertheless, napwersa sila dito. Pero ang kanami, pastor, kay despite of limited freedom, the purpose ilagi diya ginsaad sa Ginoo. Nga bisan magkinaano, we will still be loyal to the Lord. That is between life and death na, pastor, nga decision. Nga kung matiplang lang sila, patay gid sila ya. Mauwadaan gid sila ya sang ilang sang ilang kabuhi. Yet they exercise that kind of devotion sa pagsimba sa Ginoo. Do ano katahong, pastor, ngo sa ilang pagkalamharon nakahimo sila sa pagtindog walay sa payan sang pressure nga ara sa ilang palibot. So kaangay man siguro sa aton nga mga kapanahonan karon sa aton mga pamatanon, do ano nga talan-awon ini sa aton ang ehemplo sining mga pamatanon nga nagtindog walay sa payan sang death threat nga ara sa ila. Apang ang Dios nagpakita gid sang iyang gahom sa pagpasidungog man sa ilang loyalty sa Ginoo. Kag isa pagid, pastor, you see, si Daniel ang atong leksyon sa semana.
si Daniel. Upod sa iya tatlo ka biyan kag ang tion sang katapusan. Siguro sa karon nga panahon mga kauturan, hindi na pariyo ang pressure ni Daniel. Pero na-pressure kita sa modernong sitwasyon. Sa moderno nga Babylonia. Nga ara ang mga Facebook, ara ang mga subong niya ang mga batanon kalabanan labi na gid sa mga developed countries. Oo, ang ilaya is trabaho, getting money. They are pressured by that. That's why ang religion is not anymore that appetizing sa ila. Kaya ang ilaya interest is to get more, Nan. Ti inaamo man na ang pressure. Oo. In which nga aton tani nga talupang doon nga despite of this pressure sang paglagas sang kalibutan, paglagas ang mga technology, paglagas ang mga business and pangwarta sa kalibutan. Yet, we still have nami gidani iya mga kauturan. And that's why we have to train our children. Nga, sa gagmay pa sila, let's take more time to train them. Kaya ti, ato na sila buyan, pastor, sa kalibutan, no? Whether we like it or not, kita nga parents, madula gidaya sa ila. Ti, that's why, amo man na si Daniel and his 3 friends, why ito sila kabalo, nga i-invade na sila sa Babylonia, nga kwao na sila. Good, within their formative years, halin sila sa isa katuig, hasta mag-17 sila, let's say 15, 17 sila. Within that period, ang ilang parents have developed them something. Kaya hindi lang na, pastor, overnight nga decision. It was a daily decision nga gin-implant sa ilang parents sa panahon nga ara pa sila sa pagsapupos sa ilang ginikanan. Mentioning pastor sa imong gin-mention sa mga technologies, maayo ini nga mga teknolohiya nga ara sa aton karon nga mga moderno nga mga panahon, apang kun kaisa ang prioridad hindi na bala nagakasinanto pareho sang way malain sa Facebook. Yes. Apang aton talupang dun kung kaisa pagbugtaw sa aga, Facebook. Instead nga Bible ang buksan, Facebook ang buksan. Hindi na madumduman ang Biblia kag ang prioridad sa matag adlaw na himo na sa technology, no? Hindi na ang Ginoo. So, a matter of rearranging priorities. Yes. Kung ano man ina nga butang kag kun hindi Ginoo ang una, isa kadako ina nga sayop kag mangin isa kadako nga kalalatan sa baylos ng pagpakamaayo. Yes. Pastor, wala manigro sa atong leksyon, pero i-insert ko lang kay tama, kay importante. Mga kauturan, there is a saying that carry your child as long as you can carry them. Kaya maabot ng panahon, hindi mo na makwat bata mo. Ikaw na lang kakwaton sa bata mo. What I am trying to emphasize is put everything. Sa hutok sa imo kabataan. Samtang ara pa sila sa imong power. It is within, mas magpati pa sila sa imo. Kaya maabot ng panahon, mag-teenager na sila, hindi na sila magpati. Labi na kung professional sila, hindi na, masiling na sila. Don't preach. Papa, don't preach. Kanta. Hindi na sila mati. Amo man ang ginhimo sa ginikanan, sining mga apat ka mga Hudiyo ni. During the time nga, ara sila sa bakan pa sa ila ginikanan, they had been taught. Gitudluan sila sa pagsimba sa Ginoo, pag-worship sa Ginoo, pagbutang priority sa Ginoo, nga what will happen, God will always be the first. Kag hindi na nalimtan sang kabataan. Subot mo silingon, pastor, ang influensya sang panimalay gid nga epekto sa mga kabataan. Maskin wala na sila sa sabak sa ilang ginikanan, makatindog sila gihapon bangod sang ilang training sa... May confidence ka, pastor. Nga ang bata ko matindog na bisan wala ko da. Ti amo na kay Daniel. Nagtindog si Daniel. Even though napatay na siguro ginpatay ni guro ang ginikanan ni Daniel sa iya nga mata, pero ti Daniel has already that kind of proposal, that sentiment nga whether may anong makinatabo, I will, as my father, as my parents have told me, I have to stand firm for Jehovah, for God. Mga kauturan kabay pa nga, kita nga nagasunod, ang punto mga kauturan is, teach your children as long as they still obey and absorb your teaching. Amen. Because a time will come, sila na magtudlo sa imo. Amo ni mga kauturan, ang aton makuha ang importante nga leksyon, diri sa aton nga Sunday sa Domingo. The humility of Daniel, pastor, sa Monday. Anong imo nakita diri?
natalupangdan ko diri pastor no ang pagka mapainubsanon gid ni Daniel. Yes. Akong basahon diri sa Labay pa pastor no. Wala man ni nga kwan ako kami sa imo pero ikaw isa sa mga mapinubsanon nga pastor dili sa sipak. salamat pastor dalayaw na Ginoo pastor dalayaw na Ginoo. Amo nang nanamian pastor sa mga teachers kag mga estudyante at least nakabati ka samtang buhay pa ikaw pastor sa pagdayaw. Dalayaw ng Ginoo Yes, mga kauturan no. Diri sa bersikulo 25 sang pagpatawag sang hari sa kay Daniel ang ginpresenta din ni Ariok nagasiling sa bersikulo 25. Yep. Nakit-an ko ang tao gikan sa mga anak sang kabikahan sang Huda nga magapakilala sa hari sang kasaysayan. Daw ginangko ni Ariok, nakit-an ko yan tao, akon to kakita ko. Karon bersikulo 26, ang hari na mangkot kay Daniel. Daniel, makasarang ka bala sa pagpakilala sa akon sang damgo nga ako nakita kag sa iya kasaysayan? Siguro pastor, pwede makasiling si Daniel. Hapos na ang mahal nga hari, balaan ko na iya. No? Ang sabat ni Daniel, versikulo 27, si Daniel nagsabat, ang tinago nga ginapangayo sang hari hindi mapahayag sa hari. Sang mangin alamon nga mga tawo, sang mga manugbabaylan sa mga salamangkir 28, apang may isa ka Dios sa mga langit nga nagapahayag sang mga tinago kag siya nagpakilala kay Haring Nabucodonosor. Do ano katahom nga ang himaya ginhatag ni Daniel sa Ginoo. Sa Ginoo. Hindi siling kabalo na ko sina. Ara na sa ako, natunan Okay. ko na. Sige. Simple na kay halin sa una mo yung obrapya dito sa Jerusalem mo. Oh. So, simple na niya mahal nga hari. Apang diri nakita anta ang pagkamapainobsano ni Daniel sa iyang ginkilala nga ang Dios lang gid ang ginhatag niya sa himaya sa accomplishment kag sa buta nga iyang himo. Matuod na pastor kay ginpamangkot na siya sang hari mo Daniel. Oh. Suno si kay Ariok makaano ka. Oh, kung aton gilabi isa-isa sa aton lang gid ko gilingon nga pinulungan. Daniel, ginpatawag ta kay siling ni Ariok maka-interpretar ka sang damgo. Ti mi damgo ko nga nilipatan ko abi ihatag. No. Siling ni Daniel, hindi ako. Hindi ako ang maka-interpretar. Kagbisan pa sino nga mangin alamon, nobody, including me. No. But there is a God, may Diyos nga makagagahom, nga maka. Oh, imagine pastor, ipa-interpretar ka sang damgo nga nalipatan mga nimong damgo. Oo. Nalipatan kong damgo ko pero dama tang importante ihambal ang damgo ko gang interpretasyon. Wala gid na pastor. Oh. Hindi mo niya mapalagpatan. Hindi mo nagpatang ang damgo mo, amo ni nagkadto ka to sa kasagingan, nagpanapas ka to. No, it's not. Oh. That's why Daniel humbled himself. And then, ang ginhimon Daniel, he prayed. Nagpangamuyo siya. Amo man na mga kauturan, nga ang pangamuyo importante. Nga let's all place everything into God's hand. May mga panghuna-huna pastor na hanungod sini ginatawag naton nga genuine humility kag ining false humility. Yes. Paano naton matawag bala nga may kung kaisa may panahon nga ang isa ka tawo ginhatagan nimo siya sang compliment sa iyang nahimo. Pwede ba makasiling kita nga hindi ko na iya kay no? May ara nga ginatawag naton nga genuine humility ang pagkilala naton nga bangod sang ginhimo sang Ginoo nahimo naton ini. Pero ining ginatawag naton nga false humility nagapanubo man sang aton iya nga kaugalingon nga ginatawag naton siya nga siling padera ni Sister White putting a low estimate sa kaugalingon hindi makapahamuot man sa Ginoo. Yep. So talalapang da naton mga kauturan ang ginatawag naton nga genuine humility ang pagpaobsanon sang aton kaugalingon bangod nga aton ginkilala nga pinaagi sa Dios, pinaagi sa bulig sang Ginoo nahimo naton ang dalagko nga mga butang nga aton nahimo kaangay sa kay Daniel. Kag may saying I do not know pero why gid ko gapati sini kung kaisa pero may gamay man nga kamuturan nga too much humbleness is pride. Ang sobra nga pagpaubos bugal man. Bugal man. Nga muna bala nga
ay hindi ko na iya kay kamo lang kabalo sinati, hindi lang ko da iya. Pero in reality, you know it. Daw nagpakilala ka nga humble ka, but amo na siya is not a genuine humility. Kag hindi man nahamuot ang Ginoo. Hindi nahamuot ang Ginoo sina. That's why let's remain to be humble. God knows imong capacity. That's why gakadto ganing tao sa imo kay kabalo sila. Di masiling ka nga hindi lang ko hindi lang kuya mag-amo na kay way kuya kwarta, but in reality you have money. Di daw gapakilala ka nga way kwarta. Pero that's pride. Kay in reality may kwarta kay. So ang matuod-tuod nga humility, pastor, amo ang dependence naton sa Ginoo. Yes. Dira naton makitaan ang ginhimo ni Daniel nga nahimo sa iya nga isa ka dako nga saksi bangod sang iyang pagsalig sang iyang kaugalingon kag sang tanan sa Ginoo. Yes, sa Tuesday, Pastor, sa Martes, ang golden image, wala na ni si Daniel. Ang tatlo na lang niya kaabyan, si Shadrach, si Meshach, kag si Abednego. Pastor, anong imo din na talupangdan sa atong eleksyon? Diri ako natalupangdan, pastor, ining imahin nga do 90 feet ini nga bulawan. busog nga bulawan nga ginbutang dito nila. Natalupangdan akon nga ang isa kadako nga butang, ang mirakulo mahimo lamang kun ang tawo magahimo sang iyang gina-act, no? Iyang himuon niya ang iyang pagtuo. May aksyon bala, pastor? Ang Ginoo wala nagpakita upod sa kay Shadrach, Meshach, kay Abednego, not until ato na sila sa kalayo. Kag didto ang Ginoo nagpakita sa iyang gahom. Amo man ining natabo sa kay Moses, pastor, no? Pagsiling ni Moses, go forward. Ang Espiritu sang tagna nagsaysay nga sang ang tawo naglakat kag pagtapak niya sa tubig, that's the time nga nagbukas ang dagat. Yep. So kung kaisa may ara lang kita nga pagtuo, pero kung wala asang buhat, ang Ginoo hindi makahimo sang iyang pagtabang sa aton. Kinanglan ang pagtuo, updan siya sang aton nga buhat mga kauturan. Kanami sa na pastor nga punto. May isa pagid ko, pastor, nga nakita diri. Ang rebulto, pastor, is nothing. Ang rebulto ni Rizal. Ang rebulto ni Bonifacio. Ang aton mga national heroes. Wala problema na. Ang problema, kung imo na simbahon nga rebulto. So, making that golden image ni Haring Nabucodonosor is nothing. Sa mga tatlo ni mga abyan, Shadrach, Meshach, Abednego. Ang isa nga problema nila is they were forced to worship that image. Ang pagput sang rebulto, wala gid ya problema. Para ba karon kita tatay ta palangga ta himuan ta siya sang rebulto o kung drawingan ta siya ipa charcoal ta siya, wala gina problema, ihang tada sa aton balay. Pero kung i-worship nimo na, that's another thing. So amo ning ako nakita, pastor, nga ang tatlo ni ka mga mag-abyan dito na sila nga i-worship kali. Ang rebulto ara okay lang na saya. But when they were forced to worship the idol, that golden image, dito na sila nasilingan. No. Sorry lang gid. Hari, Senior Hari, nagaubigid kami sa imo sa tanan nga mga butang. Except lang nga hindi gid kami makatulon nga magsimba sinang rebulto. Kay may Dios kami nga ginasimba. Mayroon man mga katawhan, pastor, nga nagasiling nga ina siya replika lang inaiya sang akon nga ginaalagad. Yeah. Wala ako ya nagasimba dira. Apang aton talupang doon, pastor, nga ang worship kag reverence nagakaupod siya. So kung magasiling ako nga hindi na ako na iya ginasimba, pero dira ako gahalok, dira ako nagahalad, dira ako isa na inigali kapag simba kag isa kadako man nga talalupang doon sa aton nga kag ang imo lang panyo ipahid mo to kay matapos mo pahid masiling kang ining panyo may gahom na. That's form of worship. Pero kung magtanaw ka lang si rebulto, there's nothing. Pero sa picture, no? Ni Jesus sa wall. Sa wall. Pero kung imo na siya simbahon ina nga picture ni Jesus, that's another thing. Kay simba kita hindi sa picture ni Jesus. Kundi nagsimba kita si Jesus nga hindi ta makita.
So, amo man na, Pastor. And then, another thing na nakita ko, Pastor, sini sa golden image is that nga ang na challenge pagid ang tatlo. Kay gin buyayaw o kung gin mak anong mak sa Ilonggo ganiya. Gin pakanubo sang Yaguta, ginyaguta, yes, and that's correct. Ginyaguta pa ni Nabucodonosor ang Dios sang tatlo. Sino ginang Diyos nga manggamhanan pa na sa akon? Na challenge ang tatlo ka. Talalo pang doon, Pastor, no? Nga sang ato na sila dito sa Horno, nga nasunog na sila. Ang hari nakatalupangod sang isa nga nangin kaupod nila kag nagsiling siyang kaangay siya sang anak sa Dios. Dira gali, Pastor, na talupang danaton nga nakilala niya ini bangod nga si Daniel nagahatag sang pag-Bible study sining hari nga nagpakilala ang anak sang Dios na angot siya sa Mesiyas. Yep. Kag ang importante sang ginatawag naton witnessing sa ilang kinabuhi, pagpanaksi pinaagi sa ilang kinabuhi, dako man nga instrumento nga naka-converter sa hari. Yeah. Aton ibutang, Pastor, sa future. Labi na gid sa aton mga batan-on subong. You see, ang experience ni Daniel kag upod sa tatlo kabyan is also a good replica or example or insight para sa aton future. Kaya ang persecution sa aton leksyon nagasiling past and future. Yeah. Mabot ng panahon nga will be pressured. Hindi kita pasimbawon sa adlaw ng pahuwan. Payaubon kita sa ano ni. Powerful daan sila. Amo man ni ang hari, very powerful. That's why sang nagsiling si Daniel nga sorry lang gid sa hari, ang tatlo kabyan nga hindi gid kami magsimba. Na challenge si Nabucodonosor. Sino ginang Dios mo, mas gamahanan pa na sa akon. Sige, ipito ka doble ang kainit. Kung tanawon ta kung sino gini. Yet they stood firm. Kabay pa mga kauturan. Nga amo man na ang atong decision, Pastor. Nga we have to stand firm regardless ate anong ginsabat sang tatlo kabyan. Ang Dios namon sarang maka luwas amon. But if in case ang kanami gid namian gid ko sini. Nga kung hindi gid man siya magluwas pero makasarang siya. Apang kung hindi gid man siya maluwas, we are decided not really to worship. So unconditional, Pastor. Yes. Luwason man kami kag hindi. Waya Yes. may makabaylo sa among desisyon sa pagsunod sa Ginoo. Katahom. Amo man na mga kauturan kabay pa, amo man na ang aton nga leksyon nga makuha para sa aton future nga mga persecution. Conversion of the Gentiles. Ano nakita mo di, Pastor? Diri ako nakitan, Pastor, ang importansya sang pagpanaksi nga ginhatag ni Daniel sa hari. Kag diri natalupang danaton nga bangod sang iyang pagkatutom nga pagpanaksi na converter si Nabucodonosor. Ang hari nagasiling dira siya, ako si Haring Nabucodonosor nagadayaw kag nagahatag sang pagpasidungog sa hari sang kalangitan nga ang iyang kamatuoran kag iyang paghukom matuod. So diri, Pastor, nakita naton na converter ang hari bangod sining pagkatutom sang mga pamatanon na pagtindog nila sa kamatuoran nga ilang ginatuuhan. Ato na lang ni isaon, Pastor, ang Miyerkules kag ang Webes natin nga leksyon. Pastor, ang sa Cebuano pa ang pagsangyaw sa may balita. Ang pagbantala sa may balita. It is not only pinagi sa hambal. Hindi lang pinagi sa hambal. Ang matuod gid nga panaksi sa kabuhi. Wala man to nagwali sila ni Daniel. Sila ni Daniel gani, hindi ako So hindi ko magwali sa imo. Hindi magwali sa imo kundi may Diyos. Okay. So, ginkabuhi ni Daniel. Daniel prayed many times a day, 3 times a day. Ang ginkabuhi sang tatlo niya kabyan. Nga by hook or by crook, mamatay man kami kay hindi, we will worship. That's why ang hari nag-believe. Tiyan mo man na sa aton subong. Hindi lang pinagi sa aton nga paghambal, pinagi sa aton mga panghatag. That's good.
Pero ang tunay nga Christianity is in the life of an individual. Ginaobserbahan kita, Pastor, sa mga katawhan, kag pinaagi sa aton nga mga giho, nagawali kita, kag pinaagi sini, makahatag ini sang dako nga mensahe sa pagpakilala sa ila sang Ginoo nga aton ginaalagad kag aton ginasunod. Pastor, do wala na gid kita sa panahon. Mga kauturan siguro wala ginamon mahatag, ginalagas kita sa panahon. Apang kabay pa nga ang experience ni Daniel upod siyang 3 niya kaabiyan. Mangin aton man huwaran, aton example sa aton nga palaabuton nga mga paglupig, pagpigos sa aton. Hindi sang gahom sang hari kundi sa moderno nga pressure sang aton kabuhi, pagpanginabuhi. Pressure kita sa paglagas sa mga kwarta, pressure sa aton talento, sa aton title, kung ano na lang ang aton ginalagas. Kabay pa, nga ini nga leksyon ni Daniel kagang iyang 3 kabiyan, mangin aton. Let's remain to be humble. Let's always point to the Lord kag mga kauturan, bahala magkinaano. Let's stand firm sa pag-alagad sa Ginoo. Kay God will do the rest. Yes, Pastor, last point. Padayon kita sa pagpanaksis sa matutong, hindi lamang sa aton mga pulong, kundi labaw sa aton mga buhat na aton mahimaya ang Ginoo nga amo ang nagtawag sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo, mga muya kita. Maluloyon kag langit mo namon nga may salamat gid sa imo pagupod sa amon. Kabay pa ang mga leksyon nga amon natunan magadulong sa amon sa pagkamatutong sa imo tubtub gid sa katapusan. Sa ngalan ni Jesus na amon manunod. Amen.